Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City 2. May gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon. Medyo kulukalma kita na da medyo kwan sako-sako. Sige, no problem. Total lang aton siri palibot mga ka-aksyon. Matulotawhay man siri matinion. Anyways, mga utod ta. Reminders na to nagapabilin ini sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla City 3 na. Subo nga adlaw, Biyernes kita. No? Ari na kita sa Abril 22, 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa aton sa nga web sa aton sa aton sa Twitter mga kaksyon. Bukas naman ka text hotline naton sa 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga komento kag mensahe, no? Ginaayo ko lang mas marami nga may komento dan sa mga greetings mga kaksyon para mas maunod pagid ang aton sining nga pagpangalagan. Ang akon sini pamangkot sa mga gabi mga kaksyon, simple ka tama kay karon ginaduso sang PhilHealth, DOH kag ang CHED mga kaksyon nag-inistoryahanay sila nga ang mga estudyante nga luyag mag face to face dapat magpamiyembro sa PhilHealth nga ginatawag, magpamiyembro sa PhilHealth kag magbayad sang contribution nga 300 pesos. Action Firing Line. Nakabalikin man si Actionel man sa nano mabayron way man income estudyante pa lang. Di Blackshonels, no? Estudyante pa lang tapos pabayaron mo yung contribution nga 300 pesos. Karon na kay discuss ko sa inyo kay makayuhom kamo nga daw makapamuyayaw kamo nga daw kung isa daw ilampos mong basos tubangan mo Action James mo. Action Firing Line. Labi naging ko pangapi ka makapanglamho ikaw kun init mapasok ka lang alang kag ay puriyaga ba. Pero may mga dahilan kun nga nga luyag nila nga ipamiyembro ang mga estudyante nga dapat mag face to face sining PhilHealth nga ini. Abe kamo komento da abe. Ipadala sa 0963-7570874 or hindi gani i-chat na sa live naton sa naga-monitor sa sining nga mga tinion. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, tob-tob sa 9 ang takna sa sining nga gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano ba lang mga nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Action Firing Line. Tisoro sa Philippine Army, may duha naman nga patay sa enkwentro nga nagluntad didto iya sa Negros Oriental kahapon nga adlaw, partikularmente sa syudad sang Gihulngan. Action Firing Line. Galing kay ining duha nga patay, way pa man makit-an ang lawas. Suno lang sa mga pamilya or pumuluyo nga nakakita allegedly nga may ara sang casualties ining NPA mga kaaksyon. Action Firing Line.
Ang iban nga balita, isa iya ka babaye sa Talisay nga nagahulat-hulat lang sa utod niya nga sugaton ini siya alas 8 kagabi ay di kinastigo subong ara nagaantos sa iya kaugalingon sa hospital. Ano yan sala sinina? Action firing line. Amanong kaysa di nagid matawag naton nga tulo tawhay palibot kay ti tulo tindog ka lang skilid. Way kimi kabalo may mga tawo galing nga lain ulo. Way man ginhold up o kung ano nga sitwasyon. Kalit ka lang niya kastiguhon. Dapat kung kaisa kung gulo gabi na abi stay at home na lang kamo. Galing kiti pa uli ni siya Or di gani maglakad may upod gid. Action firing line. Sining hapon may hikog diri sa syudad sa Bacolod. Sining masobra 30 anyos. Gina-check pa naton sa police station number 1. Kag may hikog Manakson James. Nga isa ka 17 anyos minor gina-check subong sang patrol ta because ka interesting sining nga balita nga daw hindi mo na gid maintindihan ang kalibutan ta. Allegedly ining 17 anyos naglain ang buot aksyon Nilmar, may bata si Nilmar mo nga mo ng edad, kay ginbulagan sang iya nga girlfriend nga 14 anyos. Action firing line. Grabe man no. Na-check subong sa patrol kamay pa makompleto tanay karon na no kay nga gusto tagid bantayan ng kabataan ta hindi nagid maintindihan ang utok sang kabataan ta. Sige, ang iban nga balita, Bacolod City Police Office nakahanda na subonga sa mga plano nila para sa eleksyon. The same man ang Negros Occidental Police Provincial Office. Action firing line. Kag ang Comelec Province makaksyon may panugyan sa mga butante, official nga mga ballots kag mga iban pa nga mga election paraphernalias posible mag-aabot na sa probinsya antes matapos ang bulan sang Abril. Amo naman yung pag-convoy man sang kapolisan mga kaksyon. Action firing line. Sige, la 7-8 nang iban balita karon na plaster ta sa Pontevedra. Na may ara man to nga ginlabo patay. Action firing line. Pwerte yan nga mga palahinabo sa palibot ta. Sige, pagbalik ta karon sa mga balita lokal, plaster ta ni isa-isa. Action Brian Borden. Action firing line. Banglo Gayawon, kung anay mga balita dito sa national mga kaksyon, aprobado na sang DOH ang second booster sa mga tao nga naga-suprer sang ginatawag may mga balatian bala or immunocompromised persons mga kaksyon. Gina-aprobahan na ang pagpa-booster nyo twice. Grabe yan Daw ginhampang-hampangan ng kabuhis ang tao ba? Action firing line. Although nga tigahambal silang bakuna, safe ini for us ang sining against COVID-19. Pero may ara gid nga nagaduha-duha. Subong, ginaprobahan na naman, after 1 dose ang booster mo, pwede pagid pangaduha action elms. Ano ini nga mga tawo nga may ginabatsyag nga pwede na. Nga nagabatsyag kasang balatian nga cancer. May organ transplant ka, pwede ka makapasikan booster na. Kag HIV, ang age araman. Mati mo da. Action firing line. Ang ginahulat pa subong, nga gina-check pa, kabalo ko, ang ini nga report makaksyon, suno sa DOH, may ara na inisang pahanugot pagkatapos ang Health Technology Assessment Council nga ginpalayag nga okay lang. Pero ginatun-an sa DOH subong, kung pwede makasikan booster, ang aton sila mga healthcare workers, ngayon sila gani, mas kuan ini sila, mas healthy ini sila, ikumpara siling may ginabatsyag. Pero hindi tayo sila makuan, hindi tayo sila makontra, kaya mga eksperto ini sila. Action firing line. Labi na gid si Dr. ang idol Action James, Dr. Duque, ay mga alam-alam dani nga mga doktor ni, hindi ka man magsekretarya na ko sa DOH kon o kuan alang-alang ka lang. Action firing line. Yari pwede na makapabooster liwat may mga cancer da nga ginabatsyag subong, organ transplant da, HIV, ano pang ginabatsyag, may consult ka mo sa doktor ninyo Ang mga healthcare workers na naman, ka mga senior citizens, ginahulat pa kung pwede sila maka second booster mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang ibang gani, bisan isa lang ka first dose gani, ka pamiripim, pa second booster ka pa. Action firing line. Pero pasalamat kita kay sa report mga kaksyon. Ang Pilipinas subong, amo ang may pinakanubo sa kaso na sa COVID-19 sa numero nga masobra na lang 180 kahapon nga adlaw. Daily na sa nagligan nga si Mana 1 week gamay-gamay na gid lang. Action firing line.
Kag tuma na gid lang kagamay ang mga aktibo sa kaso around the Philippines mga kaksyon. In fact, ginadayaw kita sa iban nga mga pungsod as of this moment of time because ang aton sa tuman kanubo nga numero sining COVID-19. Action firing line. Ahay dito subong sa Shanghai bla China sa pagkasubo tas ang ila sitwasyon subong. Grabe ang igo sang Omicron mga kaksyon kag ining sub-variant sang Omicron nga XE nga ini hindi manami tong sitwasyon sang pungsod China. Ang pungsod China mo nang ginhalinan sa Wuhan sining COVID-19 suno sa report galing kiti subong ang iba nagahambal diin gid ayhan ining COVID-19 halin matuod gid lang nga sa Wuhan o kon may lain pagin nga gintunaan sini. Action firing line. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros subong may mga fiestas na kita no sa mga barangays. Pasimple lang may mga modeling na gani mo. May mga search na sila sang like this, like that, ano? Oo, pero halalong ka mo ang face mask nyo. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon, matakol kita balita parte parte SIM card lang, no? Parte SIM card si Rimatinion. Kay si Senador Laila de Lima, dismayado matapos nga ginbito iya ni Presidente Rodrigo Duterte ang SIM card registration bill mga kaksyon. Action firing line. Bisan sino naman lang nagalibog ang ulo sining registration bill nga inimo sining SIM card. Kay ti diri sa pungsod Pilipinas, as far as I know ang nagausar sang SIM card action yara man lang sa 150 milyones ka SIM card. Action firing line. Kon may isa ka tawo nga nagamit sa sining nga SIM card nga naghimo siya sang katuntuhan pangitaon ina siya sa 150 milyones ka SIM card. Action firing line. Isa ina sa rason kon nga si Presidente Rodrigo Duterte lungo-lungo gid ang ulo yung kabudlay naman na sa mo na bito tani ado di gid man ni kwan kayo no. Subong si Laila de Lima dismayado siya sinahno ni man. Siya okay lang gid to. Siya kabalo kay ning registration card nga ini, isang SIM card nga ini, dako ini nga bulig sa mga terorismo, no? Pwede man sa mga cybercrime. At yung mga tuyo kung tani mo, child pornography makaksyon o pornography makaksyon, kriminalidad, no? Ang mga cellphones naton sa social media, damo sa mga accounts, sa mga illegal, kag mga fake news peddlers, mga kaksyon. Suno kay Dilima. Siya may baay gida. Nga ang ginbito yato kay doon di kay siyempre presidente tabugado ini. Kaintindi man sa sitwasyon si Dilima, tindi man si Dilima basta-basta. Pero tiyang pinaka ending point sining istorya nga why na ginbito na tong SIM card registration bill mga kaksyon. Action firing line. Atong hambal sa ibang yan din di ko gusto yung maparehistro akong SIM card kay basta dakpan gusto nobyo ko kag sa nobya ko okay siyempre daw di man gid amo nang ginalagas. Ang pinaka point diri is nga dapat bakal ka sang SIM card, only one SIM card for your own consumption. Nga hindi ka nasagi ka bakal iparehistro mo. Isa sa mga rason kun nga ang way gid matigayon kadamo sa nagreklamo because dumanyo na action names galakat nagabaligya SIM card as dalan nga pang libod-libod ta 30 pesos. Tina tanan wakal diri bakal dito paano na ma-register man? Dibla? Ang ibanda gani kuwala na sa series na mo bakal ka SIM card. Papanaogon mo tong pasero nga nagbakal SIM card kag maglistahanay kamot anay. Amo nang pinakasabad kung nga wala matigayon ining SIM card registration bill kag iban pa nga mga hindi na gid man kinahanglan. Action firing line. Bisan ako daway ka man gini lagson gid daway ka gid kuwala ni karikot na ni katama hindi ta kapatuman gid sa how simple iya nga inang mga pagtabok sa mga dalan sa pedestrian lane din aton masunod gani ara la na sa downtown ari lang is dalan ta ining SIM card sa hagit iya ka lagas purya gaba ang gobyerno ta. Action firing line. Ang ibang nga balita mga kaksyon why pagid ka move on ang idol ni Action James nga si Isko Moreno sa giyagyapon ka balbal si Madam Leni Robredo Oo, kung isang Domingo to nagpa-preskon sila ni Norberto Gonzales
nga zero man ang score sa survey. Action firing line. Pero ginatawagan pa siya kuno sang tawo ni Leni Robredo kag mag-atras na lang. Amo na abe. Kag si Ping Lacson. Kag nakibot si Ping Lacson nga lain na to yung ginasinggitan niya ni Isko man nga mga Leni withdraw na to yaman. Action firing line. Kaya dapat mga fake news man ang tong tadlungon nila mo, ha? Why pag naka-move on si Isko Moreno kay subong naman ginhangkat niya naman si Leni Robredo nga maghambal parte sa sining nga isyo mga kaksyon. Action firing line. Pati na si former Senador Bam Aquino ginahangkat niya man ang campaign manager ni Leni mga kaksyon nga ti maghambal regarding sa isyo kon hindi gid man matuod nga ginahambalan nila nga mag-withdraw ining iban nga mga presidentiables nga pigado ang resulta sa mga surveys. Action firing line. Ginhambal pa ni Isko nga si Leni. Ginalihis nyo lang huna-una sa publiko nga santa ang pananaw niya sa imo, Madam Leni. Hambal ni Isko, ha? So, sa matod ba si Santita, ikaw? Action firing line. Grabe, yan, no? Kagintawag pa nila ang kampo ni Robredo nga wholesale kuno ang vote buying. Because sang pagpanawag sang mga tinawo ni Madam Leni Robredo sa iban nga mga presidentiables agod mag-atras na lang. Ti panawag nila na daw kwala na package bala nga vote buying suno sa ila mga kaksyon. Action firing line. Pero no, kabalo ka ining sila ni Isko subong nagakuan nga paninguha man mo, no? Nagapaninguha man basi pa man lang nga makasulod, no? Ang akon gani nga first cousin nga sa Palawan, pagkakita sa posting sa Action Radio sang MBC bla nga si Isko ang score do 8 lang, 8, no? Siya ba si Isko pa balang dumaog haw? Action firing line. Kay may ara kuno sa ginatawag nga silent majority mga kaksyon. Ang lain lang silent na kung nasipira na iyan ni Bongbong Marcos ang nilay ni. Action firing line. Damo sina Abe. Oo, sige hula tonta. Kay may pila na lang kadlaw ang nabilin. 17 mga kaksyon before ang May 9, 2022 nga elections, no? In fact, ganit daw 15 na lang ni kadlaw kay dapat before mga May 7 dapat ma-stop na ni sila mo, no? Stop lang sa hambal pero sa prangkang istorya hasta na sa Lunes ang kagahon 9 may kinamangay pa na, may gapusay, may hakutay, may kugunganay. Di na masugiran sa eleksyon ngayon na tawag. Action firing line. May ara pa iban ganing nga kung pwede lang nga puso nila palinyahon to sa voting center Nga amo niya ha. Kung pwede lang. Amo na iya ang istorya sang politika diri sa pungsod Pilipinas. Damak sa tanan nga pagkadamak. Action firing line. Sige, nagligad nga daw ang gin-file nga case against Bongbong Marcos nga disqualification ginbasura na naman sang COMELEC second division mga kaksyon. Action firing line. Why na chance may i-file na malambot sa korte, hindi naman nakahingagaw pa, lapit naman May 7. Hulatan nyo na lang tapos eleksyon. Kag kung dumaog si Bongbong Marcos kag ma-disqualify gin man siya, ara si Inday Sara Duterte o kung sino mangin next Vice President Abe si Soto dra o kung pangilinan da. Action firing line. Subong adlaw ang Aksyon Demokratiko, no? Ini amo ang political party sa idalom sang Isko Moreno naman nga grupo gihapon. Aryo nagpalayag naman padali nila ang Internal Revenue o kon BIR nga i-garnish no ang bank accounts sang Marcos family agod i-settle nila ining 203 billion pesos nga tax sa mga kaksyon sang Marcos sa pila na kadekada. Action firing line. Ini Aksyon Demokratiko naman no? Do hindi ko maintindihan kung ano subong ang tindog ni Isko, no? Naligad si Lening binalbal. Subong si BBM naman ang nakutihan sang iya sining political party, no? Ang Aksyon Demokratiko mga kaksyon, chairperson nga si Ernest Ramil Jr. nag-ayo sa BIR nga amo si Commissioner Cesar Dulay nga kon pwede pa lang immediately subong dayon, no? Dapat i-implement ang collection efforts sang BIR. Include na dira makaksyon ang
garnishment sang bank accounts o pang kuno ng bank accounts sa mga Marcoses may relasyon sa ginatawag nga estate of the late dictator mga kakson. Action firing line. Ang BIR madomdoman nyo ginayo naman ganin ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Ngati manukot gid iya na? Manukot gid sining nasambit iya nga top 23 billion pesos nga tax mga kaksyon na? Kag iban pa no sa mga wealth iya sang Marcoses. Sige wala tulaton ta niya kay subong si Marcos doon di nagid niya matinag man si Marcos ang ginatawag nga disqualification ni kay kapila naman ning binang basura das kumilik pa lang. Action firing line. Ti ginapasaka to sa korte kung diin nga mga court nga ini ambot lang kung ano ginang dangtan sini pila kadlaw mga kaksyon ang aton lang naman diri sa Pilipinas kung sino mga pungko diri nga next president kabay pa nga mapatuman lang ang ikaayo para sa aton tanan-tanan. Action Brian Warden. Action firing line. Speaking of elections mga kaksyon, kinahanglan ang electricity, no? Madumduman nyo kadamo sa mga complaints before sa mga elections nga nagaisipay hinali lang ang nag-brown out. That's why ang Comelec maybe siguro may mga preparation na sila nga mga generator. Pamangkuton tani bila next day abe kung may mga generator set sila nga na preparar sa mga voting centers nga if in case gid man nga wala or mag-brown out abi may generator to reinforce agod hindi palyada ang pag-count mag-action or counting sang eleksyon. Action firing line. Kadamo abi sang kaso na nga ang hambal sa mga nagkalapirdi sa grabe sang gasiga pang suga ang score ko amo ni nagpiyok lang gamay pagbukas ang suga way nang score ko. Action firing line. Amo na pirmi mo dahilan sang mga nagkalapirdi bla. Damo nang mga dahilan mo. Now, electricity. Ngagin connect ko sa electricity. 17 days more to go, election na. Pero diri sa syudad sa Bacolod, under iya sa Central Negros Electric Cooperative, may ara sang alleged report. Dumduman nyo tong Kipco Salcon nga nagpinanukot sila ya sa Seneco sang pila ka milyon ato nga balayran, no? Balayran sang Seneco sa Kipco Salcon. According sa report, this coming 26 of April mga kaksyon, ano to suwong 22 sa Martes na, ang Kipco Salcon base hindi kuno mag-supply na sa Seneco. Action firing line. Ti ano ayhan matabo siniman? Kabalo kita may mga supplier nga damo ining si Seneco mo. Pero ang pamangkot tagpila sino ang mas nubo sang presyo, no? Ti kon maproblema kita sa elektrisidad, di ba si magkahangawa ding aton sini nga mga botante? Magkahangawa ding aton sini nga mga politicians sa aton kandidato? Kay basi mag-brown out balakon kulang ang supply ni kuryente. Action firing line. Amo na mga kaksyon mo, amo na ang istorya regarding sa electricity nga ini. Ti basi tuod ko mang problema, ini ta gusto nga mamantsahan ang Comelec sa mga dinayaay kung mag-brown out mga kaksyon. Pero i-confirm ta ni Abi kung ano ganang istorya sa ning Kipco Salcon nga ini. Online sa firing line. Sa aton nga lina, Sir Winnie Sancho makaksyon sang Power Watch. Sir Wen, may gabi. Yes, Brian, good evening. No? Labi na gid sa mga konsumidor sa Seneco nga nag-automatic sa mga programa. Salamat gisan time, sir. Gamay malang ning akon. How true is the report nga si Kipco Salcon do magpaliyang supply niya sa Seneco on 26 this April? Yes, that's correct, no? Ang Kipco Salcon ma-disengage, no? In layman's term, hindi na siya magatag sang iyang kwan nga power supply or energy sa Seneco by May 26, no? Uy. Which means, kung wala nang Kipco Salcon, dako nga sa Bombay ni kay makulang sa kurente, no? Uy. Bisan hindi na ta magdiling abi nga ikumparar sa pa kung diin sila nga power supplier makwa o kung makwa sila sa Wisam, ang resulta ni Brian is rotating brownout. Yes, correct na. Unless madisponyahan nila. Pero ang akong wala nagginakatingalahan, no? Kasi may bago mo nga manager, sino ni si
Ah? Kaya manager ba Mr. Tikar? Ah? I think daw muna siyang bagong manager. Ito ni, Mhm. mapagawa man sila statement Aha. from the management. Mhm. Ano ang ilahin mo kung karon kay ma-disengage na ang Tipco Salcon because Okay. of letter of default, no? I think mga 208 million nga ginasupot sa ila sang Tipco Salcon. Mhm. Tungod ang ila nga presyo ay naging pati, no? Kag ang ilaging gamit ang time of use rate. Sir Kung Wen, saan Sir Wen, Yes. correct na lang, hindi 208 ha, 280 million pesos. Ay, yes, Oo. Sorry, no? Okay lang. 100, amak mo 180, no? Yes, Kaya oo. tani, Mhm. kung pag-declare sa tong nag-CSP sila Mhm. nga ang lowest calculated bidder is also Tipco Salcon, Aha. kung ginaward na lang nila to ay natutani problema. Yes. Mhm. Kaya nung kay ginkuha nila ang gin-extend nila ang previous contract, no? Mhm. Na sang uli, kay ginambal mga ang ilagali nga gingamit yung rate hindi amo, no? So, tani, ang ako lang ginapangabay, no, bilang isa man sa mga advocate dira nga naga-follow up sang concern sa mga konsumidor sa Sinico, Mhm. mapagawa sa statement ang general manager, Mhm. including the board, no? Aha. Kasi natakaan ako sa sali, sulat na sila, kaya man daw isa nagatabungos ang sulat ko da. Aha. Usually, wala nila ginasabat. The son, invoke pa nila ang private, ang privacy law bala, no? Mhm. Ng mga personal kuno nga kwan, hindi pwede mausisa. Pero stog lang nang usisa ko kung sino ang mga board of directors nga nakabaton Aha. ng 80 mil. Oh. Yang kabata ako ni Engineer Tanyongon, kuha na ko no, ining Confidential. hindi na pwede kay kuha na yan, ining private information, no? Aha. Kay, Aha. kuha siya kabalo nga hindi niya private kundi Gobyerno. public information. Gobyerno. Anyway, Oo. Mhm. kay kuha naman to nila, Brian, na ginuli naman to nila. Aha. Ang 80 mil, ginuli nila ang 72,000, no? Aha. Sa kuhan sa Sinico. Okay. Pero why sila nagsabat ang akong sulat. Ang atong Aha. concern karon, Mhm. ang ginatawag na rotating brownout, Yes. it will bring inconvenience, no? Sa atong pumuluyo, kada ang usual blood dira nga nagkatabong ang bisan anong reklamo naton sa Sinico sa ilang serbisyo, Mhm. dito mo manigapon, no? Wala man gid sila nga nag-improve gid tani, being a people's cooperative. Aha. Tani cooperative man sila bla, kay man ang Sinico, isa sa mga uncooperative Aha. institutions nga na-enkwentro ko. Aha. Kaya nga, di naman masulat ka, ang board of directors, why na ito Aha. sabat ng sulat ng Power Watch. Aha. Muna gani, bla ko, na compel ako, Brian, na nag-file sang kaso. But Aha. unfortunately, until now, Mhm. wala kaya po ng decision. Okay, ining information nga na gather mo, Sir Wen, sa sino nga source mo gid ini, Sir Wen, and how kwan ini legit ini, Sir Wen? Mhm. Hindi ko lang ma-recall, may papel ko siya na ako. Aha. Kaya na ginaukay ko, kaya man I was given a copy, I was able to secure a copy sang pagkuhan di sang Tipco Salcon, sang nagwa ang ilang letter of default, no? Aha. Nga in-address nila sa Sinico. So it is Aha. reliable. Okay. Kag may gintawgan man ko kay nang isa kilala ko man, that's correct, no? Uy. Kung tali tagaan Manila bala, Brian, people warn Manila ang mga mga konsumidor. Oh, gani Sa ba? kabalo man ta ko nanong himuunta mga dagko nga mga negosyo na karon. Way labot nagakuha na sila sang supply sa lain nga supplier. Mhm. Kinahanglan na makabalo man ni sila. Okay. The consumers, Brian, deserves to know Mhm. what is going on in Sinico, particularly Aha. with the disengagement of Tipco Salcon. Oh, if in case gid man ano, manawag man ko sa Sinico gani confirmation sini anong ila sining inisyatibo regarding sini. Pero may idea ka, Sir Wen, anong ila abi option nga supplier nga makuha nila if in case gid man? Di ko nipit-ipit sila kuha sila sa wisam ang wisam siguro mga hambal mo to ginay sakto to mga 12. Oh, yes. Pero kung hindi nila maubos, ibalik man nila sa wisam gapon amo nang sellback ka ginatawag. So kung mag-sellback ikaw sa wisam, Mhm. ibalik mo kinasa kay ang kuha niya, ang electricity Aha. is a real-time product. Yes, Hindi mo na correct. siya mag-store mo. Mhm. So ibalik mo to siya. But in the process of selling back the unused
electric power to Wisam, may ara kita ginatawag na trading losses. Aha. Ano na milyon ini? Kaya muna ba lang ginabayaran naton? Mhm. We are being made to pay for the power supply that we did not use. Aha. Kaya man si kontrata mo yan sa Wisam, muna bayaran mo ginagaling ginperdihan mo lang. Aha. No? Lapit sa tunga, Brian. Aha, sige. Salamat gid sina Sir Wen nga information ha. At least may diya nga aton konsumidor subong nga sa 26 kung makabatsyag ka mo da sang medyo below brown out abi maybe nag-effect na ang pag disengage sang supplier nga Kitcosalcon sa Sineco. Aha. Yes, so. Tamo Yes. sinabi. Sir Wen, salamat gid sa time ng Thank gabi. you. Good evening. Yes sir. Thank you sir. Action firing line. Imagine nyo na ha, ang Kitcosalcon, amo ning pinakadako nga supplier sang Central Negros Electric Cooperative. Amo ni siyang ginabalita naton diri pirme, no? Nga nagbidding tubla. Nagbidding sila ang Kitcosalcon, duwa ka presyo ang ila sini nga ginpresentar sa Sineco. Action firing line. Ang isa ka presyo 5 pesos kag 44 centavos per kilowatt hour. Kag ara na butang na siya daan sa kontrata, no? So nagbidding liwat for extension, extension. May gin percent nga isa sang 3 pesos ang 60 centavos per kilowatt hour. Pero ginpili iya sang Sineco ang 5 ka pesos kag 44 centavos. Action firing line. Nagbidding pa sila. Magambal kita bidding, pilion mong pinaka nubo nga proposal. Kay ti syempre galagas kita sang mabarato, baliktad dito sila nagkuha sa taas. Amo na yang gurong bidding sa Sineco. Action firing line. Sige, i-confirm tani sa Sineco ang ginambal ni Sir Winnie Sancho. Kaling kiti, once umambal ni si Sir Winnie Sancho, hindi man ni lawg-lahog, kaya hindi man ni palagpatanay mo ang mga sources na nila dira, resources nila, ang mga connections nila dira ni Sir Winnie Sancho, puwerte man imo. So, amo na ang paabuton ta daw na kulbaan kung sa elections diri sa nasakupan sa Sineco. Action firing line. Oo. May mga generators ini sila, Comelec. Oo. Daw ay sus puriyagaba. Basi blaton mangin matuod, basi magkaladulang mga VCM tada, magkaladulang aton sining mga kagamitan sa Comelec o mag-run out. Amo ning kululbaan sa part sa aton mga nunudlo. Kay once mag-run out, ara hinaksanay nila sa ilang mga masyenda kag mga baluta, pro. Action firing line. Op, isa palapit ng isa da. Pating ilang mga alalay nga mga teachers da. Dira na sa talaga tumpok sa kwan mo, sa ballot box da, nga way sa may makaagaw da, hap ananay na mo. Pagbalik siga sa suga, daw na sanaga naman sila liwat, no? Action firing line. Sige, nasa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, pagbalik naton karon dugay, si Action Arlo Ticar ato sa area Subong sa diin nagluntad ining paghikog sang 17 anyos. Allegedly, take note, alleged siya nga naglain buot ya kay ginbulagan siya sang girlfriend niya nga 14 anyos. Action firing line. Kag nagatinguha man ko mga kakontak ko, mangayo ko karon sang anong tawag action an gani? Mangayo ko sang pahanugot sa kay ND nga maka-interview kita sining tawo nga ginpaluhod kag ginpabisa sa nagapapili alkalde. Action firing line. Kadelikado, no? Pero tingin pabisa, yan mo. Nagpabisa, bata, pasang saga, bisa. Action firing line. Karon pagbalik ta karon dugay-dugaya, kung sino ini ka kung pwede, kung hindi tiway kita mahimo, no? Pero ini nga balita, subong nga mo ning trending gid mo. Hindi lang kay diri sa Bacolod kundi around Negros Occidental. Action firing line. Baligyan ta ka mo anay may TC ho, kag Santon Plausible Capsule para sa ikayong lawas nyo kay si may TC pakupuso nyo da ang padulaon niya mga allergies dira sa inyo sining lawas kag subuman makaksyon makabulig dira bulong, not exactly nga bulong, makabulig dira prevent or food supplement dira sa inyo mamata, katarak, glaucoma, kurap-kurap kag iban pa. Si Santon Plausible Capsule naman niya may nagatubo-tubo na nga hubag-hubag sa lawas nyo, pakupuso niya ni Santon Plausible Capsule kaupod si My TC. Mga kaksyon, Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
manamyaw kita anaya no sa aton sining nga mga utod. Neneng Grate Arana, Labayan Eduardo Jr. Please shout out lang o shout kay Tinten and Maggie. Saharo Iloilo also kay Mami Lorny. Gian Gray Katubay, may gabi batch, classmate ko ni Gray, batch ko 99 years old sa INOHS. Thank you gida. Salamat gid sir. Si Kuan ho Nanay Neneng ambal niya gani man nagsumbray ano na ni aton pangabuhi man. Manjo Arnijo Araman, Ernesto Paul Parinio, ginikanan ma-shoulder kwarta-kwarta na gid, mayang gabi ak sumbray, wala na makwartahan pati estudyante. Husto ginanong Ernesto no, pati estudyante na tripan nila. Gian Gray Katubay sang Barangay 13, Milili Oligo, Ana Sinoro, Araman si Milili Oligo dra sa may Kuan Bani Kefa, Kalayaan Highway, Aranita Street, Tangob. Si Labayan Eduardo Jr. Tikong PhilHealth para sa students on face-to-face classes need man na nila MDR, members data record in case ma-hospital sila. Yes, amo nang purpose. Amo ta kaina i-explicar ko na karon kun ngano nga gusto nila. Si Maria Lia Marabailes Managlorioso, aksumbray naga-monitor sa Camilla Bacolod South Barangay Tangob. Melvin Piñafiel Araman, Caitlin Nang, kumusta na nga akong nga idol man? Kumusta ka na day? Alex Puentes, thank you gid. Si Christine Minies Villalubos, gina-greet man ni Oligo si Ma'am Vanessa Stard, kag Doc Matmeo, Jinky Daylag, Donald Amar, kag Alex Montesa. Jovita Liboon Hardio, ako gani hindi gid kuya bisan mag-inano da luyag nila na maurot ang tawos kalibutan. Imbang Jocampo Sumaaw, MJS Candido Hildori Araman, Isko Mucho Desperado. Malomina, Ricky Soriano, evening monitor lang kami Barangay Mandalaga na Georgia Subdivision, salamat gid. Anthony Louis Habagat, Paul Spat III, Stephen Magbanwa naga-monitor man. Good evening, Bry. Share ko lang ang bill sang Prime Water na text na lang gali. Legit ni Ayhan. No? Amo na subong ila pero dapat may ara kagid ya kwanser. May ara kagid ya resibo da anan tuwag sila gani. Bill gid ya ka papel kaya mo nang i-present mo. Ray Flores naga-monitor man. Elvira Hilugo, sila ni Tolentino sa Barangay 35, Elizabeth Gamala, nag-monitor man sa Cinema Tinion. Happy Easter everyone. Georgia Gargasiran, good evening Sumbray, okay gid magawad PhilHealth age 21 even students pana. Ang question ni Nibo ang mabayad 300 per month. What if hindi nila ma-avail for the applicable month? Din makadto ilagin contribute. About, I doubt lang. That's why ganing agayuhom kita. Ang 300, ti mabudlay gini sa estudyante. Ang iloy niya maga-shoulder sinaya. Ano man ang estudyante? Nga pangayo pala na yan gani plete, pidikab, sakyan nila. Stephen, good evening, Sumbray. Balaan nilang sa election ma-run out ba? Kag nga sa adlaw sang election pa. Alams na. Kativer, mana. Si Novi Magapa nag-monitor sa Barang Pandanon DSB. Rebecca Valero, evening Sumbray, monitor kami kada gabi. Jing Valero, Mons family of Inclaro, Binalbagan. Felice Benzola, Mary Jane Salodares, nag-monitor man sa Banwasang Pontevedra. Thanks, good and more power from Hong Kong. Sige, balikan yung iban karon ha, para may basahon pag iko karon ha. Sige, standby lang ka mo, di ka maghalin kay ang next nga mga balitaan, ka mga exciting sini kag ka baskog ng mga balita. Las 7:40. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalaman sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Kundi piktahan tanang inyo sini nga pangabuhi pangita sang kinawala. Rason nga rin na si Bluterna Plus Herbal Capsule mga kaksyon para proteksyon sa mga viruses, bacteria. Action Firing Line. Sige, last 7:56 na Action Radio Philippine Standard Time. Manamyaw ko dugay-dugay anaya. Kwaon ko na si Action Arlo Ticar ngayara subong sa police station number 5 diri sa syudad sa Bacolod. Sining isa ka 17 anyos nga naghikog mga kaksyon. Grabe, no? Bisan hambalon ta pa nga wala inisang kalabot-labot abi sa mga relationship nga ginatawag. Pero sa edad nga 17 anyos, paanoy ay no? Nahuna-hunaan nga mangin solusyon sa iya sinay problema ang pagpanginmatay. Ada mo na abi, no? Pero kuhaan tagid ang istorya regarding sini. We have on the line, we have sa Patrol Action Arlo Ticar. Action R, may gabi. Yes, Action Guy, may gabi and reporting live kita suwang dari sa may police station number 5 dari sa may Barangay Granada. And upod naton Action Brian si Sir Melvin dari ang Deputy Chief of Police lang dari sa Barangay Granada Police Station 5. Now Action Brian para makuhaan ta kung may baluat ang detalye, yata ko sa imo Action Brian si Sir Melvin. Ikaw na lang question sa iya, sir. Sige, anong kompleto nga pangalan ni Sir Gane, Sir Arlo? Police Lieutenant Milvin Mercado, Action Brian. Sige. Sir Melbs, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Mordan. May gabi man, Action Brian. Sir, ayo lang kami, sir. The same man ng ethical standard ba lang, hindi na mag-mention sang purok, sitio, or ano nga mga kwansang lugar. Sir, tell us regarding sining alleged nga paghikog sang 17 anyos dira sa area sang Station 5, sir. Action Brian, as para sa our record as concern, wala sang reported nga suicide diri sa amon nga area. Nakibot man lang gani kita nga na-inform kita by Action Arlo nga may ara kuno sang alleged suicide diri sa area namon. Pero so far to the record of the police station 5, negative gani diri. Negative ka mo sang record sa Police Station 5. Yes, Action Brian. Okay, so ano nga sitwasyon inaman? Ini nga report nga ini. Paano ni siya occur man? Anyway, so sir, panawagan ka mo, mag-amo sir nga mga case abi kinanglan gyud man nga i-blatter sa family, sir, no? Mamuna. Yes, definitely Action Brian para may baluan man aton diri ang mga insidente na nagkakatabo sa aton nga palibot. So kung may ara gid man, we are very open nga magabulig sa ila, mag-cater sa ila kung positive nga may ara man kasubong sina nga mga insidente. Action Brian. I see. O pagintindi ko no daw sang kagina ni guro or kagahapon sang kagabihon ay ang amon nga report galing kiti kami gasandig kami sa police mismo mo. Police ang amon niya ginasandigan sa mga report mga mo sina. Yes, that is why Action Brian nga nasiling ko na wala kami sang na-record na kasubong nga mga insidente. Dali sa amon nga area. Sige, halin sa kahapon tabtob subong waay may isa, sir, no? The same case no wala gidya. Yes, Action Brian. Sir, salamat gid sa mga time, sir. Hamayng gabi at least na confirm ta, no? Yes, you're welcome, Action Brian. Mayong gabi na. Sige. Walay noon ko na lang Action Arlo Ticar, ano? Tong sa police station number 1 nga hikog man. May hikog man station 1, ano? Yes, Action Brian, nakuha tang info dari sa police station 5 with regard to saying alleged suicide, pero wala sa record dari sa police station 5, Action Brian. Anyway, diretso station 1, police station 1. Suicide man kay ina.
ginpahayag nga mga takna alas 12 pasado kay na Action Bray, isa ka tinuga nga kilala sa kay Jimmy Retita, 30 Action R, anyos, Action isa ka Arlo, soltero, kag Action Arlo. tricycle driver Dalagid allegedly. lang like Action Ana kay Action Arlo, di ta na pag-mention tani ang mga ngalan ano. Action Firing Line. Aliyo kabi sa iyabi mo no Action Anay. Last 8 na Action Radio Philippine Standard Time. Darigid lang ano to ang nagkalahinabo. Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Ruchel Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Si Andy Salodares. Good evening, Sumbray. Watching live from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Tamyaw ko lang family Salodares man. Ana Sinoro. Sige. Si Diding Alohamiento, Araman. Pasensya gid sa ang kwan subong. Ang signal subong kadula-dula sa Facebook Live, ano? Pasensya gid sa mga nagalantaw sa aton. Marilo Travilla Catino ay nagamonitor. Idi Laos, Araman, upod kinana Isabel. Ara na. Action Arlo, balik sa imo. Avoid lang ta to mention sa mga lugar, Action Mar. Idad lang ta, ha? Idad lang. Yes, Action Bray. So, kaina, nagkatugi kita sa area diin na commit sang biktima ang ginatawag nga suicide. And ilaragway ta kaina, Action Bray, ang sitwasyon sang biktima kaina na sapuan ini mga alas 12 lang sang ogto kaina nga nagakabit na sa ila sini nga balayan. Kay ang balay sini, Action Bray, sang biktima, bali up and down man tuod pero made of light material ang ila sini nga puloy ang gamay gid lang. So ang natabo sa base sa iya statement man sa iya sini nga amay nga ang ining biktima Action Bray nagaisahanon sa kwarto dira sa babaw sa ila balay kay ang iya sini nga mga utod nagatulog sa dalom nga porsyon sa ila sini nga puloyan. So sang siya lang dito sa babaw ang biktima nagbutang siya gali sang kalat sa ila sini nga balayan. Tapos ginhigot niya ini sa iya liog, naglukso dito siya sa hagdanan gid Action Bray nagtuon so kabit gid siya Action Bray kainang. Sino upo dito sa ila balay? Sa mga pumuloyo sang oy labi ng ila sini mga katupad balay, magsapo nila sa biktima tiway na sang kabuhi. Gin report sang iya sini nga amay nga most likely ang biktima naghikog ini on or before sang alas 12 Action Bray. Natapuan lang ini siya because sang linay gabo nga nabatian sa sini mga kauturan sa babaw sang ila sini nga puluyan in paglantaw nila nga tiya mo to nagahang na ang nasambit nga biktima kag gamit ang lubid o kon kalat sa pag-utod sa iya sini nga kabuhi. Pila ganang edad niya sini? Sa interview naton sa amay sang nasambit ka biktima Action Bray, nga ang rason kung nga ang naghikog kuno ang nasambit nga biktima, it is because nga ginakapoy na kuno siya Action Bray kay ining biktima kaupod sa iyang mga kauturan, wala iloy na sa iloy, wala na iloy ini. So daw siya ini ang nagaserbe nga nagasagod abi sa iyang mga utod, sa ilang panimalay. And nagaabot ng kaysa ang chimpo nga nagasiling siya nga kanami ihikog. Resulta guro ini Action Bray sang kakapoy. Pero once nga maghambal siya sini, ang iya sini nga amay nga nakabate, wala man niya nagasiling nga to ayaw na o kon ano, pero ginapabayaan na kayo daw. Pag-intindi nila nga galahog-lahog lang ang nasambit nga biktima Action Bray. Why ni asawa? Why asawa? 30 anyos ni Action Bray, soltero. Soltero ba? Porte, no? Ano gidayhan problema yung siniman? Why mga suicidal note dira or anong natawag? Now, ang ginpahayag pa diri Action Bray nga tiyan mo na ang ginhambal sa biktima nga daw ginakapoy siya. Tapos siguro may mga instances kung kisa Action Bray nga nagaobra goro pasaway man o kung may ginahimo man bala, that is why ginaakigan man siguro sa ngamayo kung gina-advisean rason nga guro nagalain ang buot kag gaina ate amo to nag-commit gid sang suicide ang biktima Action Bray pero early sang sina nga adlaw o kung sa sila nga oras Action Bray naghambal na niya ang biktima sa iyang amay nga mainit ganito mahikog ko. Nagapahog na gid man siya. Mga anong trabaho ya siniman?
Inang biyahe sa tricycle action by. Tricycle driver, ano? Sige. Yes. Amo mala ng aton ba? Nga maghikog in abi, no? Kung ginakapoy ang lawas mo, pwede ka malaya action Arlo ka piyong-piyong da abi, no? Ka tulog-tulog or ano nga sistema? Amo gani pero kapag intindi ko action by nga may rason pagid guro sini sa likod sini hindi because nga kapoy ka mahikog ka mayara gid kay allegedly may nobya ko no action by di wala ta pa ni mahibaluan kung bala ano ang rason kung nga nagikog sila basta may angot man sa paghigugma in action by Sus ko ining paghigugma kung kaysa kung di ka kabalo magdala action Arlo Ticardo pero do hindi gid solusyon ang hikog-hikog action Arlo sa imo sini nga edad siguro kaagi ka man guro bigo sa paghigugma action Arlo. Ate, may kaagi gid may tumba, may tuwad, may kunano man pero bangon lang niya gyapon amo ginayang paghigugma action bay. Gani once gani nga mag-nobya ikaw, kumbaga part na iya sa relationship or game, part na sang game sa relationship nga somehow may ara sang mga ginatawag bala kapaslawan action Arlo, no? Amo gina-action bay precisely amo ginaya part and parcel na sang kuan bali daw bulak-bulak na sa aton kabuhi. Bilang soltero nga tingog may maluyagan kita, hindi kita pagpatunon, hindi kita i-accept. Pero it doesn't mean kung wala ka na gina-accept o wala ka gidbaton sa babae, mahikog ka na. Mahikog ka or magnobyahanay ka mo, nag-away ka mo abi sa mga personal nga mga problem abi. Pagkatapos waibid na dala. Do pwede malana guro inom-inuman gani kag kuani ulo istoryahan, no? Hindi iba kadto sa punto nga magkinabit kay Moes Balayan, ang ibanda ginatiro ang kaugalingon, ginabuno, ang iban galumpat gid gani ilan sa mga third floor. Ako gani. Pero kung ako sa lalaki, biyo ko sa babae, jutay lang nang hapuhap bala tawag. Gusto bang kasagad gid balaan-balaanon mo gid kon mga sagad. Amo na siya. Ihapuhapon mo lang na madula na nasaban. Ang balaanon mo gid kumayo maghimas ang mga sandiya, no? Inablagi na pulpog-pulpog mo kung luto na gini ko hindi kung matamis bala ini ko hindi, no? So amo na action by natabo kagina dira sa may siyudad sa Bacolod sa may city proper dambe nga may suicide gina commit pero ang bangkay sa nasambit nga biktima action by ginkuha man to sa isa ka punerarya dira sa area kaina sa ginkantuan amon at sabay. Sige. Pero dira sa lugar nga ginkantuan mo subong tawagan ta kadaliwat karon kun ara gid manda mo galing kay way lang gid ni guro maybe nagpa-record sa kapulisan action Arlo. Sige, salamat sa ibang time may gabi action Arlo. Yes, karon action by kon may ara kita tawagin ang kadugay-dugay kay ihatag ta ang pila ka mga info nga ato sila nga nakuha action by direkta sa ato sila nga mga area nga ginkantuan sa bong action ride. So report na gikan diri sa police station number 5 upo diri sa makatapos ang precinct 5 sa mga migot na nga mga PNP personnel. Upo man sa kay action ninyo Bugina. This is Action Arlo Tica reporting sa Bacolod Action Radio. Action Brian Warden, Action Firing Line. Salamat Action Arlo Tica report. Actually, ang ginpadulungan niya to the same man nga case pero pa-confirm tagid sa PNP kay ang police station number 5 wa isang record regarding sini kabay pa nga wa ilang Action Firing Line. Pero may ulo angot-angot kun ini sa puro paghigugma mo no bosus ko no. Sige ganing kiti mo na isla mabasol. Hindi kita palariho ya huna-huna mo na. Hindi kita palariho huna-huna mga ka-action. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugangan ta ang mga balita ta istorya ta party politika no kag preparation sang COMELEC mga kaksyon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag ang parte di bala sa PhilHealth bala ang way naka-monitor kun anong ning PhilHealth nga ini nga ang mga estudyante dapat ipamiyembro sila sa PhilHealth on their own nga contribution. Action Firing Line. Siyempre, ano ba yung iban nga company mag-contribute sa ila kay wala sila trabaho? Ang ila siningay na saligan, ang donor pa man lang kag donation sang ila ginikanan. Tiyan mo pa ng buhinan, agod nga magpamiyembro sila sa PhilHealth mga kaksyon, amo nang ibayad nila. Action Firing Line. Dugang katululo sa mga ginikanan, kada bulan may balayran kay mga PhilHealth. Pero may mga rason kun nga
may mga rason kung nga. Alas 8:10. Action Firing Line. Pagbalik karon na, plus start na pero ginendorso naton sa inyo DTX 500 capsule. Ugalion gid pag-inom sinay sa matagadlong. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title. May kabilang kay Madam Lani Tolentino sang barangay 35 and araman si Melinda Galos sa monitor man sa Moises Padilla Ginpanaan. May partner niya nga pamati man si Mr. Lupi Gilaran. Thank you, kid. Andy Salodares Aksumbray, naka-report na kamo na tabo kagabi sa Amon Barangay. May isa ka lalaki ginlabo ang liog. Ari na report na naman. Suspect ara naman sa police station, ha. Reyna Luna Alila Ortiz naga-monitor man. Okay, abi ko sa Amon may diferensya. Halos tanan man gali gani. Janilo Sanzino, ari lang kami di Sir Brya. Thank you, Ged. Sige, sa pag-monitor. Okay, balikan kong iban karon na. Standby. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action. Nagalantaw kami man subong diriya sang PBA final sa tunga sang Barangay Hinebra kag Meralco, no? 40.7 seconds ang nabilin sa fourth quarter. Ang score 19 Meralco, 103 ang Barangay Hinebra, no? Manong champion na si Barangay Hinebra. Game 6 ini mga kaksyon. Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko lang sang maayong pagpamati taga Shinda Malaga. Caritativo Family Diaz Tupas kag mga bata niya nga naga-monitor gid upod sa asawa niya si Lady Lee Chavez. Salamat gid. Action Bray, ask ko bi sa taga LTO nga mga headlight nga yellow, blue, may green pa gina-consider na one ini sa LTO. Ano amo na ang kausa sang aksidente? Kag kay driver man ako. Sige salamat gid no. Actually damo ta permi sugata ang gabi nga daw mga manol sang ilang mga lagko nga mga suga, mga slakyan. Evening Sumbray, may korupsyon naman ang PhilHealth halos kawatan sir. Ang student nagasalig na sa bulsa ni nanay kag tatay daw budol-budol gang perting gobyerno para makawawart. Way patoy na may explicar ganing 15 milyones to, pila to? Way man to ay, susko. Action Brian, hindi man na insakto ang ilagi na pangayo nga ang luyag sang face-to-face magbayad sang PhilHealth. Teno'y bayad sa mga bata kay wala pa sila pangita, kwarta. Kwarta. Thanks, Action Brian. Mo na ganing komento ta. Way ni sila trabaho among sagi tiya ka hilabot. Balikan to ibang nga mensahe karon kay si Action Eden. Sige, ginatawgan para ton si Matiniana. Evening Sumbray, greet ko happy birthday kay Sir Teddy Tidoy Hisona. 39 years old sang Purok Mulavi, Barangay Tabugon from Abigo, Manot. Salamat gid no. Evening Sumbray, sobra na ang ilaya ma face to face na lang gid. Pabayaron pa ang mga estudyante sang 300 nga wala pa na ya obra kag kamahal pa sang balaklon. Kita mo ning komento sa publiko. Ang secret identification mobile card, wala sang iban makahibalo sang number mo. Pidot 39 BC 62 edad. Sige. Evening Action Bray, ako Fiwerdo sa 4th District Negok at hagsang matrix ang politika diri sa Philippines. Sara Duterte will be the next president of the Philippines soon. Sige. Good evening, Action Bray. Hindi man gali maasi-asi ang eleksyon kay hindi gid mahimo nga wala dinayaaya. Greet ko lang ang mabuot nga pastor sang Apostolic Church, Pastor Brian George niya sang DSB. Okay, si Manong George, si Pastor George gali ni. Sige, salamat gid no. Las 8:28 na. Action firing line. Kumusta? Actionan. Sige, no problem na lang. Ako na lang alang si Action Eden. Dire kita sa istorya sang PhilHealth mga kaksyon. Kay kadamo na sa mga reactions sa sining nga mga tiniyon. Sining PhilHealth nga ini, no? Ang report mga kaksyon nagasiling nga ang mga estudyante nga maga face-to-face mga kaksyon kinahanglan nga magkuha sang or magpamiyembro sang aton sining Philippine Health Insurance amo ning PhilHealth kay ginatawag. Kag ang ining PhilHealth nga ini mga kaksyon
may ara sang edad nga ginamando diri kon pila lang dapat ang pwede nga makapamiyembro sa PhilHealth. Action Firing Line. Ang PhilHealth, sunod diri sa PhilHealth, iyang spokesperson nga si, ano ning pangalan niya? Janime Halbuna. May ara sila sang collaboration sang CHED, subuman ang DOH, nga iga-require ang mga estudyante sang PhilHealth membership, no? Anong pinakapunto nila diri? Amo ang proteksyon, maproteksyonan sila sa mga balatian ilabi na gid ang nagapabilin gihapon nga pamahog sang COVID-19. Action Firing Line. Amo nang pinakapunto nila diri, no? Sunod diri kay Halbuna mga kaksyon, nga ang mga estudyante nga naga-edad sang 20 anyos panubo ang hindi na kinahanglan pa magpamiyembro sang PhilHealth kay ini sila ang ginadeklarar nga dependent pa sang ila sini nga ginikanan. Action Firing Line. Babatian nyo to? Ang nagaedad 20 panubo, meaning nagasalig pagid sila sa ginikanan nila. Kung anong ginakaon nila, bakal ko barbecue be? Bakal ko muni-muni mo na. Dependent pa sila mo. So, hindi pa sila pwede nga makapamiyembro. Action Firing Line. Pero, ang mga estudyante naman, nga may edad 21 anyos pasaka, gina-require na gid nga mag-apply para sa membership. May mga estudyante mag-edad 21, way pa man sila obra, manigapon ang pangayuan nila. Mapaeskulahan ako, may plete na ko da sa e-bike. Action Firing Line. May bakal ko karon sudan to. May mga estudyante. Iban gani subong taglabot na 25 edad, wala pa yapon ubra gani. Action Firing Line. Way man ka graduate, way man ubra. Do mo na abi, no? Ti protection gani mo. Ang mga ka-estudyante nga 21 naga-edad pataas, kon ini sila ang hambal nga hindi sila kasarang, i-check sila anay. Kung matuod bala nga nagasugid sila nga hindi sila kasarang magbayad sang kada bulan nga 300 pesos mga kakson. Action Firing Line. Actually, 300 pesos, medyo magamay-gamay malinigani mo. Pero sa mga kauturan, tandira nga isang kahig, isang tuka, ina ba lang mga estudyante nga maka-eskwela ka lang kung inang makakita kamo sang kinawala sa sina nga adlaw. Pagpauli mo, kinahanglan mo pa nga mag-amuna, agod may banunon ka naman buwas. Ti ang 300 pesos iya mga ka-aksyon niya mabulubugat na inaya sa ila. Action Firing Line. Prangka ina nga mga istorya, ilabi na gid sa mga estudyante nga nagabululotho iya sa mga pribad o mga publiko nga mga buluthoan like mga Bacolod City College, mga ang tangiya gobyerno, prangka nga istorya, ang mga estudyante ng Iman Action Helms, mga working students ina sila. Action Firing Line. Kay isa kita sa nagbulig man nga pa-starta sa puluyan ta kag eskwela. Di imagine mo na, ano man bing ihatag yung 300 pesos kada bulan, iba ang 300 pesos, ibulsaya na lang, kag ibalon-balonon, ibakal notebook, dira, o kon, etc., tapos sukton ta pa iya. Action Firing Line. Hugton ta na lang ni sila guro sa physical distancing, guro, guro? Ang aton sining health protocol siguro. Kagalibog pang ulot ta because nga ining silang 21 upwards nga mga edad, mas may buot ni sila ganiya sa elementary nga mga kabataan ta. Action Firing Line. Nga kabalo na ni sila yung manghugas nga hindi mo pagsuguon. Kabalo na ni sila yung mag-alcohol nga hindi mo pagsuguon. Kabalo na ni sila mang face mask nga hindi mo suguon. Sila pa ning aton sagiya ka ukot. Action Firing Line. Me myself hindi ko pabor. Kay kadamo pa sa mga estudyante subong nga nagaedad 21 pataas nga nagailieskwela nga wala sang konkreto kag hindi sufisyente ang income on their own iya nga income, prangka ina nga istorya. Action Firing Line.
Pero may ara man sang pasabor ng PhilHealth Siya to kibon ta sila anay kung hindi ginman bi sila tuod kasarang. Kung hindi sa kasarang magbayad, ti hindi lang kung di ka useless gyapon sang inyo sining kampanya. Action firing line. Why naging banda? Action James. Abi contribute ka man to sa imo nga mga ideas da abi sa PhilHealth ho. Pero okay man Okay man. Muna, why lang pilitay gyapon Tikon why malang pilitay. Ti halos tanan hindi manig hapon magsululugot sila. Action firing line. Kay suliton ta ang akon nga ibayad nga 300 sa PhilHealth, ibakal ko lang anay bi kwan notebook kag nga akon sini nga mga libro abi nga tulunan abi sa National Bookstore to. Action firing line. Kay why pa ko katapos eskwela. Do mo na abi. Ti kadamo kaning hambal nila hambal ni Master William Osera Celes Siya ipamember nila sa PhilHealth, sponsored sang gobyerno lang tani. May mga sponsor kung tani. Tinglain pa di PhilHealth, ang PhilHealth sumungin na bansagan gidadaan nga ginahimo man lang gatasan man na. Action firing line. Do ginahimo man lang nga kalingawan sa mga government officials sa panahon sang sang pandemya, gina-question tong pinaka-milyones to nga diin to nagkalaladto to. Imagine mo na kung di na to may mga hospital na gani nga hindi na gusto pa nga pasudlon ang mga tawo nga may ara sang PhilHealth card kayang utang sang gobyerno sa ila hindi na magwanta. Action firing line. Matingala man ta sa PhilHealth nga may pundo man sila kay pareho sang akon nga mga upo di subong sa studio pila kami di ang mga naga-duty kami subong gabalalaya di tanan sa PhilHealth monthly. Pagkatapos ang gobyerno wala pundo nga ibayad sa mga hospital, mga pribado nga hospital nga nakagamit sang PhilHealth na mga utod nga nagkala hospital. Kinahanglan pa sa mga demand letter kinahanglan pa nga magreklamuhay nga may pundo maihan ng gobyerno sa PhilHealth pagkatapos mo pati estudyante hilabta nila. Action firing line. Di ba? Din ka na imo man mga private hospitals gamba lang di na kami nga magpasulod pa sa may mga PhilHealth cards kay nga ang gobyerno ay mga pong bayad. Ti subong kulang gurong inugbayad pagid nila kay nga nga pati estudyante na tripingan pa nila kita nyo? Ti di na tong pila ka milyones to nga ginapangita liga to natunaw gito. Action firing line. Kabay pa nga ang next president sa Pilipinas sa Hunyo na ni aksyon manaog si Presidente Rodrigo Duterte. Pang-ukayon nila ining parte sa PhilHealth kundi na tong milyones. Kay frankly speaking, ining PhilHealth nga ini dako ginibulig sa mga pigado kag bisan sa mga may kwarta pa dira. Kiti makabuhin-buhin siya sa balayran mo sa ospital. Action firing line. Kiti hindi taman niya matago lawas taga kwan man nimo. Gagabatsyag ba dito mo hospital kag ni PhilHealth ka? Di karon matingala ya mga naga-contribute pareho sa aton mga member way kwartang PhilHealth. Nag-aalalatras iyang mga private hospitals. Tidi ng kwartang kadto. Amo nang pamangkot na ginaano nyo ni. Action firing line. Dibla? Ambal sang iban diba si Mabawi next naman na PhilHealth daw ginasuyop gid lang Red Cross resources nila during pandemic. Ay sus kong paggobyerno sa Pilipinas kabay pa ang dinalagan subong sa pagka-presidente mahatagan gid nila inisang dako-dako nga tiyempo kag tun-an ang problema sa PhilHealth nga ini. Action firing line. Kung paano masulbar inang mga reklamo sa mga hospital, mga kaksyon. Sige, last 8:38 na. Anyways, nag-champion ang Barangay Hinebra San Miguel sa ika-46 nga season sang Governor's Cup sang Philippine Basketball Association subong nga gabi. In fact, sang Miyerkules tani game 6 nila way madayon kay nasunog ang atop sang Araneta Coliseum to. Nasunog suway na dayon subong nga adlaw do sa MOA ini sila. Action firing line. Congratulations sa mga taga Barangay Hinebra fans dira against Meralco, no? Nag-champion na naman sa back-to-back naman ang championship nila, mga kaksyon. Sige. Si Tuto tata naman niya correct action bright tungod nga puro kawatan sila ang mga estudyante naman kortahan. Buwas gini ka pangita ko sa mga estudyante mo
Kay gusto ko interviewon kung anong pamiriphin nila sini, na? Kung anong pamiriphin nila sini, gingamit na lang nila yung COVID nga inisang ilang botlang. Action Firing Line. Hay, sus ko. Sige, si Arnold Julius Pedro Balya, good evening, Sumbray, dapat hanap sila counterpart instead PhilHealth sa insurance company na lang para insured mga bata, 1 year, okay pa siguro. Oh, the best nga mga suggestions, ano? Galing kayong kisang gobyerno, taway na pamati pa sa mga questions publiko. Action Firing Line. Sa panahon na isang eleksyon nga, kamo nga pumuloyo ang akon nga dangpan. Kamo ang amon nga tawag sini gamhanan nga pumuloyo ang amon kadtuan sa panahon sa komunikon ara na kami sa pwesto. Action Firing Line. Perte kini nga mga butigon kabalo ka mga taplangkang istorya. I'm sorry lang ha. Sa mga maayo dahil nga mga politiko, ka mga butigon gidya sa mga politiko tas panahon sa eleksyon. Action Firing Line. Tanan nga pasalig, ara da tanan-tanan. Kita mo subong ho? Kay eleksyon, tanan nga mga politiko, may kumorman o kormoman o wala, rather, nagaginawa, pero sa panahon sa pandemya, bisan punta sang ila siring punta sang ila siring uban, hindi mo makitaan sang panago nila. Action Firing Line. Di mo sila makitaan niya, pero subong ho bahala kay mga COVID-19, diya mga musta ko ya. Butuhon nyo ko. Amo ni sila ang mga politiko ta sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Las 8:41 ini nga bahin sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang life extension vitamin. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang
imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang Si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso taman sa inyong Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Problema sa punggod, katol-katol, ang inyo sili kati-kati dira. Ang buhok nyo o kon ulo nyo nga pirmi lang ginakatol-katol man, no? Dapat magamit na sang Zanton Plus Herbal Soap basi gusto nyo man magkinis gidang kutis ninyo. Amo na ni ang dapat ninyo nga gamiton mga kaaksyon. Action Firing Line. Sige, manamyaw kita dunggang ho sa aton sining mga kaaksyon, sinima tiniyon. Salamat gid sa mga nagpadala sang mensahe, sir. Ang bisyo sang politiko ang magserbisyo. Kag magkuha sweldo. Gusto mo magmilyonaryo, sulod ka sa politiko. Kay sa gobyerno, damo pundo. Kag abuta gid ang bulsa mo. Yan ang masabi ko. O si Tagalog yun ha. Maayong gabi lang da kay ni Tali Sara Mabunay. Salamat gid.
Evening Action Bri, monitor gali from Barangay Talaptapa, La Castillana, Toribio family. Salamat gid ano. Sige. And hello, good evening. Kung ang parents film member, ang mga bata automatic cover na bilang mga beneficiaries. Sa kanya, kung ang pamilya may ara sang membership sa PhilHealth, no need ng mga kabataan. Ipa-member sila para makaganit sila. Thank you. Evening, pati kabataan, kilkilan pa nila, sobra na iya. Tita mo lang reactions ng tao. Hil Javier, good evening man. Nag-monitor si Madam Jinky de Lagdon. Mayang gabi. Malang-alang nako-greet sa imo sining mga ginbutang na. Si Arnold Julius Pedro Malnya. Evening Subray, dapat hanap sila counterpart. Nabasa ko na kay Nan. Sige. Ang oras ko medyo kulabo. Salamat gid sa time niyo sa pag-monitor. Buwas naman ta. Action Firing Line. Standby karon sa Action 9 Patrol sa Action Radio Bacolod kag gini naman sa Action Brian Morden. Mga ka-aksyon nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga pong istasyon kag oras mga ka-aksyon, no? Hingagawon ko lang ng isa si Madam Lani Tolentino, Consoling Valientes Hernandez, naga-monitor man mga ka-aksyon, no? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless.